Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagaya ng top 10 nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Apat ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist ginismiss sa serbisyo. Ginismiss na sa Office of the President ang kaso batok sa mga ani opisyal sa SRA kag DA Undersecretary. Teenager nga nagatakbo sang armas, gindakop sang pulis. DCPO Director handa nga magsunod sa hangkat sa DILG Secretary nga magbiya sa pwesto. Kag sa Good Vibes taxi driver, nag-ulit sang iPhone sa foreigner nga pasahero nga nabilin sa iya nga taxi. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, duha ka mga low pressure area ang ginapaabot nga indi mangin bagyo. Ginalantaw nga indi mangin bagyo ang duha ka mga low pressure area sa sulod kag malapit sa Philippine Area of Responsibility o kun PAR. Sa advisory gikan sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council kaina las 3 ng kaagahon, ang LPA malapit sa Eastern Visayas ang yara sa 185 km southwest sang Catbalogan City, Samar o kun 50 km east sang Rojas City, Capiz. Samtang LPA sa southwest sang Palawan ang yara sa gwa sang PAR. Pero bisan pa nga malayo nga mangin bagyo ang duha ka mga LPA, magadala naman ini sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaghuob. Kasarangan tubtub mabaskog ang dapya sang hangin. Ginapaandaman ang mga nagapuyo sa mga nanubuan nga mga lugar batok sa pagbaha kag mag-ulo-aligmat naman ang mga nagapuyo sa nabukid nga bahin batok sa landslide. Sa number 9, clearing operation sa mga merkado kapag bantay sa mga lugar nga masamig na tiniran sa mga sidewalk vendors, ginatugyan na lamang sa syudad sa mga kabaranggayan. Natapos na sa City Legal Office Enforcement Team ang pagpahalin sa mga sidewalk vendors sa Amelia kag Mercedes Street sa Libertad Market. Sunod sa kay City Legal Officer, Attorney Romeo Carlos Ting Jr., madason nga limpyuhan sa enforcement team ang Central kag Burgos Public Market sa pagpatuman sa zero tolerance batok sa iligal nga pagbaligya sa dalan. Agud nga mapabilin ang nga hilway ang dalan sa mga sidewalk vendors kag iban pa nga mga illegal structures, ginatugyan sa syudad ang responsibilidad sa mga kabaranggayan bilang pagsunod sa pagsunundan sa Department of the Interior and Local Government. Samtang may 193 naman ka mga sidewalk vendors ang na-validate sa Local Market Committee kag amo lamang ang sarang pahanugutan makabaligya sa mga designated area sa syudad sa nigman sa natukod nga ordinansa. Kung ang barangay hindi magpati sa memorandum sa DLG, DLG na maano pa lang pa-explain man lang ng DLG or i-call ila attention na anong ila dapat to brown. Natap nyo ng barangay? Actually, amo na gusto namon na itap gidya ang barangay kag mag-ano gid sila na kada clearing maupod gid sila kay para i-turn over namon ang area na clear na hindi nila balo na why nyo pa din na clear tay amo na itudlo-tudloan na ilang na permeaw. Sa number 8, duha ka mga stall sa Manukan Country ang sarang pasiradaan sa City Legal Office sa Madason nga semana. Sa Madason nga semana, natalana nga magaserbes ang final notice of violation sa duha ka mga stall owners sa Manukan Country nga tubtub karon wala pa nakabayad sang ila utang sa syudad. Sino kay City Legal Officer Romeo Carlos Ting Jr., 15 dias ang sarang ihatag sa mga stall owners nga i-vacate ang stall antes pa man sa final closure kung mapasawan sila nga magsettle sang ila balayran. Sa 14 ka mga stall owners, duha ang nagapabilin nga nagsupak sang compromise agreement. Anom ang natigayon nga nakabayad sang bulanan nga balayran kag renta sa baligyaan. Samtang anom naman ang naka-partially pay. Duha ka tuig ang ginhatag sa 14 ka mga stall owners agud mabayaran nila ang nabilin nga 6.8 million pesos nga delinquent accounts sa syudad. Sa number 7,
isa ka teenager nga nagalagaw samtang nagataklos sang armas, gindakop sa pulis. Arestado ang 18 anyos nga solterito matapos ini makuhaan sang armas kahapon sa Baez City sa Negros Oriental. Ang suspect nga si John Mark Canusali. Ang sunod sa pulis, nagalagaw sila barangay nga nagapagwa sang iya ginataklos nga armas. Sa ang report gilayon kag ginaresto sang kapulisan, nakuha siya ang 38 caliber revolver nga may 6 ka mga bala. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 ang ipasaka batok sa iya. Sa number 6, lalaki patay matapos matumba ang iyang motorsiklo sa atubang sang SAF headquarters sa Sagay City. Patay ang 20 anyos nga si Andy Fabiosa matapos ini matumba sa ginasakyan nga motorsiklo sa dalan sa atubang mismo sang headquarters sang SAF sa Barangay Poblasyon 1 sa Sagay City. Sa investigasyon sa PNP, nag-overshoot sa semento samtang nagadalagan sa highway ang motor ni Fabiosa. Gani natumba ini. Nag-agom sang head injury. Sunod sa pulis si Fabiosa nga gintunaan sang iya kamatayon. Nakainuman ang driver sang among nga tion sunod sa pulis. Sa number 5, bago nga commander sa 303rd Brigade sa Philippine Army ang bukas para sa local peace engagement kag initiatives. Nagapati si Colonel Michael Samson, ang acting commander sa 303rd Brigade nga sa sininga pamaagi, mas masabat ang mga ginatubang nga issue kung mga inisyatibo localized. Luyag nila nga mahatagan sa kaygayunan ang peace talks. Karon nga nabakante ang liderato sa Communist Party of the Philippines kasunod sa pagtaliwan ni Jose Maria Sison. Ini ang sabentahan nila sunod sa kay Samson. Pero kung ang rebeldeng grupo ang sagyapon magamit sang karakasan, magapatuman sang santo man nga tikang ang militar para diri. Ang almon lang man niya is the armed struggle. That is the extreme alternative. But for those silingkugan who will insist on using violence, there's no other option for us but to respond with military action. And we cannot just be observer of mga kanilang mga pag-threaten sa mga communities. But we encourage we'll give peace a chance through dialogue and as I've said, local peace engagement. We don't have yet the mechanism because we expect some resistance on the other side. Sa number 4, may pila ka mga department heads na nagahinyo nga madugangan kag ma-reinstate ang pila ka mga napahalin nga job order workers. Bakante na ang pila ka mga pulungkuan sa pila ka mga opisina sa Bacolod City Government Center makaligad sang pagpangkakas sang syudad sa mga job order workers. Halin sa kapin 3,500, may 2,700 na lamang ang nagaserbe nga JO sa Bacolod sa pagsugod sang tuig 2023. Pero hindi malipod nga may pila ka mga departamento ang ginakulang gihapon sang job order workers kag may mga department heads nga naga-request nga kuntani mabalik ang mga JO nga malawig na kag amo ang masaligan sa serbisyo. Ang City Legal Office Enforcement Team kag DRRMO pila lang sa mga departments nga nagakinahanglan sang dugang nga personnel agud nga mangin epektibo ang ila pagserbisyo kada adlaw. Suno kay City Administrator Pacifico Maghari III, ini karon ang ila gina-consider kadungan sa pag-validate sang performance sa mga bag-o gin-hire nga mga JO. Dugang pa niya nga hindi man magduha-duha ang syudad nga kakaso ng mga JO nga wala naga-perform sa ginhatag nga responsibilidad. So we're looking into that. Kaya siyempre, ginavalidate tagin nga dawig na magiging sila di possess a skill set nga hindi transferable. Ang mga bago to sir nga mga GOs, gin-train na sila subong sa mga Ongoing, departments. sir. So, like example, bitaw. O DRMO. I-train mo gina may specific skills yun siya nga required mo. Muna. Kung wala biga function kag wala biga report. Well, like any other employment, di ba, may 6 months probationary. In fact, ang aton city, 3 months lang. So, the chances are, hindi na sila ma-renew kung they do not perform to the standards. Sa number 3,
Ginismis ang Office of the President ang mga anay opisyal sa Sugar Regulatory Administration. Inimayangon sa gitpagwa ng sugar order nga nagatugod sa pag-import sa 300,000 metric tons ang kalamay. Sa desisyon nga ginpagwa, ginabsolve si Anay Agriculture Undersecretary Leocadio Sebastian, Administrator Hermenegildo Serafica sang SRA, kag board members Roland Beltran kag Aurelio Gerardo Valderrama Jr. nga humalit pa man sadto nagresign na sila sa mga pwesto. Pero sa desisyon, ginadmonish man ang mga respondent nga kuntani labing naghalong angot sa pagpatuman sa ilang mga katungdanan. Nakitaan base sa desisyon nga ang pag-issue sa Sugar Order No. 4 sa Agosto ang napatuman in good faith. Nagdumdum ang mga respondent nga sila ang authorized bangod sa miscommunication. Nagikan ang miscommunication sa memorandum nga ginpagawa ni Sadto Executive Secretary Victor Rodriguez nga nagahatag sang authority kay Sebastian nga maglagda sa mga kontrata. Sunod pa sa desisyon, sa napadalaman ang draft sang SO No. 4 kay Rodriguez kag wala man sa objection bahin diri, ginassume sa mga respondent nga may approval ini. Nabutang man sa desisyon nga wala sang clear kag convincing evidence nga makasiling nga may misconduct sa bahin sa mga respondent. Hindi man sila makabig nga guilty sang dishonesty kag wala man sang proof nga ilagin tago ang pag-issue sang among order gikan sa presidente. Labing ginapasalamatan ni Valderrama ang desisyon nga ginpagwa sang Malacañang. Labing iyang pagpangamuyo kag ang pag-dismiss sang kaso nga grave misconduct, gross dishonesty kag conduct prejudicial to the best interest in the service batok sa ila ang isa ka vindication suno sa iya. Sa number 2, BCPO Director ang handa nga sundon ang hangkat ni DILG Secretary Abalos sa ila nga mag-resign sa pwesto. Handa nga magbiya sa pwesto ang Director sa Bacolod City Police Office nga si Police Colonel Thomas Joseph Martir bilang pagsunod sa hangkat ni DILG Secretary Benhur Abalos. Kahapon ginpahayag ni Abalos nga base sa ila pag-usisa, ila natukiban nga may dako nga problema sa hanay sa PNP bangod sa mismo nga mga high-ranking officials, lakip na mga colonel kag general sa PNP, amo ang ibulbado sa transaksyon sa illegal nga droga. Gani iya ginahangkat ang mga ini nga mag-submit sang courtesy resignation. Si BCPO Director Martir nagsiling, bilang good soldier, handa siya sundon ang hangkat ni Abalos para man sa kaayuhan sang tanan. Nagahulat na lang siya sang instruction angon sa pag-submit sang resignation. Buwas, may conference man sila sa region sunod kay Martir. Apang sa bahin naman sa Negros Occidental Police Provincial Office, wala pa sang statement nga ginpagwa ang Provincial Director nga si Colonel Leo Pamitan angot sa hangkat sang DILG. Kami as good soldiers, ma-follow mo lang kami sa instructions. It's part of the internal cleansing of the Philippine National Police naman, para naman sa tanan, para pagkayuhan sa tanan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Apat ka mga empleyado sa Office of the Provincial Agriculturist ang inismis sa serbisyo bangod sa grave misconduct. Ginserbi kay ina sang agang dismissal order batok kanday Engineer Ramelo Letran kag Rezin Palacios kag Project Development Assistant Maria Luisa Abano. Ang order ang ginagdaan ni Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr. nga nagserbi hearing officer kag ginuprobahan naman ni Governor Eugenio C. Lacson. As of press time, wala pa maserbi ang order kay Engineer Herman Abihay. Sunod sa kay Nelias, bangod ini ang napaidalom sa preventive suspension sa separado naman nga kaso. Sila ginusisa angot sa misuse of government vehicle matapos nga magtambong sa isa ka meeting sa Victoria City sa itong July 15, 2022 paagi sa Capital Cab Service. Ugaling, nalabutan na sa 8 sa gabi ang pagulat sa ila sang driver kag natukiban nga yadto sila sa isa ka ilimnan. Nadalaman sa ginusisa sa amo nga kaso ang division head nga si Engineer Jimbo Garsula pero ini siya napaidalom sa full-blown hearing. Sunod sa kay Nelias, ang apat ang nagsubmit sa position paper angot sa ilang mga kaso kag ini pa lamang ang napapanaugan sang desisyon. Sarang maka-file sa appeal ang apat sa Civil Service Commission Regional Office pero ang dismissal order executory pending appeal. Sir, that's not a bit harsh, sir. Ti inabalang ng accountability man na siya mamo. Nati public office is a public trust. Ti inabalang we are accountable to the public. Ti taxpayers money ni siya. Ti ato balang it should serve as example. Nati hindi ta magabusar ma'am. We have to be firm gid. Iti may man magtatap ang si Gov, ang Attorney Diaz sa mga empleyado tati pero ti
That should correspond man nga dapat may man ang serbisyo ta kag ang obra ta. Ti atuya do kapuso gid ba lang after natapos ang meeting niyo alas 5 or alas 4 after sadto na alas 8 yara baka mo sa ilim na. Sa Good Vibes, taxi driver ang nag-uli sa nabili nga iPhone sa iya nga pasahero nga isa ka foreigner. May report si Romeo Subaldo. Sang Martes, sa may pasahero nga Pinay kag foreigner nga nagsakay sa taxi nga gina-drive ni Dioscoro Anyana Jr. sa isa ka mall nga nagpadulong sa South Terminal. Matapos manaog ang pasahero, may bag-o na naman nga pasahero nga babae nga nagbulos kag nagpadulong. Pagpanaog niya, nang spray sang alcohol si Dioscoro kag nagpanilo sang iya nga taxi samtang nagahulat sang panibag-o na naman nga pasahero. Didto niya nadiskubrihan nga may cellphone nga nabilin sa likod nga pulungkuan. Pag-abot na ko sa SM, nag-parking ko balik, dito na ako nakita kaya nag-spray ko sa kuan ba, sprayhan ako. Sprayan sang Sprayhan ako alcohol ang buhok ba. kapag kita butalan mo gina. Oo, sprayhan ko. Dito na ako nakita. Kini sa may kataon sa itom nga pulukuan ang cellphone kay ito man. Ito man ang ihang kuan cellphone. Ginbalikan niya ang pinakaulihi nga pasahero kag indulong ang cellphone pero nakibot siya sang nagsiling ang babae nga hindi iya ang nawigit nga cellphone. Dito niya kag napinsaran nga basi iya sang foreigner nga pasahero ini. Gibalik na ko to sa kuan dito sa Ungbon, abi ko sa babae ito ba? Asa isa pa kapasayro. Oo, sa isa na pasahero. Akong gibalik dito sa Ungbon, patong babae nga. Imuha ni cellphone day, luoy sa gay basin og kuan kinahanglanon kini mo. Siya wala po wala ang cellphone mo. Ari cellphone ko. May gani kay dili interesado ang babae ba nga. Kaya hatag ko diston tiya kay siya may lasa ko nga pasahero. Naghulat siya sang tawag kay wala man siya makahibalo kundi inya ihapit ang cellphone. Naglanog na ang istorya sa mga taxi drivers nga iya ginistoryahan nga may nabilin nga cellphone sa iya nga taxi. Kahapon, sa bulig sa Police Station 6 sa Bacolod City kung saan nagpa-record ang foreigner, gingkatuan siya sa bus terminal kag nagtabo sila sa police station sa tag-iya sang cellphone nga si Troy Bullock. Tigayon nga nabalik ang cellphone sa tag-iya. Para sa taxi operator nga si Elinel Tan, sana all nga driver parehos kay Dioscoro. Nakaka-proud kuno bilang operator nga tampad ang iya nga driver. Tanan nga taxi driver parehos lang sa iya. May experience ka man before may mga taxi nga na driver ka nga uli mga gamit. Damo na. Okay, ang mga driver ko ginahambalan ko na sila once may makita ka mo nga pwede nyo malang mauli, balik nyo gid sa tag-iya. Oo. Hindi ining una nga tion nga may ginuli sa Dioscoro nga cellphone sang iya nga pasahero nga nabilin sa taxi. Simple lang man kuno ang iya nga panindugan sa pangabuhi. Kung hindi imo ang isa ka butang, ibalik sa tag-iya. Babe mga tao, kaya ka doon sa ila nga mag-uli sa mga gamit nga ila. Tampad, no? Huwaran kuming. Honest. Regardless na I think kuming, no? Sa kantidad, sa kagamay, kadako sang nabilin. Ang act na pagbalik mismo nagamatter. Kaagapay itong mga balita sa Negros Subunga Adlaw. Kay man sa panahon ko rin importante nga may ihibalo ka sa nagakatapo sa imo nga palibot. Dapat balansa kay eksakto ang mga impormasyon. Padaan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.